project. Salamat nga ginalaw nimo Ginoo ang matag isa nga ma-celebrate namon Ginoo kung ano ikaw kamaayo sa amon kinabuhi. As we break this ground, O God, amo man gyapon ang amon handom ang pagpangayo sang bulig dira sa imo Lord God nga kundiin halin sa pag-start hasta sa pagtapos Ginoo sa sining building nagapangamuyo kami nga ikaw magapakig-upod sa tanan nga nagatrabaho ilayo sila sa disgrasya. Ginapray namon Lord God ang tanan nga involved sa sining Ginoo nga project. Nagahangyo kami nga ikaw magaguide, magahatag sang kaalam sa engineer, magahatag sang kahadlok sa imo bisan pa man sa tanan, sa contractor, kag bisan pa man sa mga pumuluyo sa sining barangay nga maging mabinantayon kami Ginoo. Magpinuliganay kami nga matigayon ining project nga maging successful para sa kabataan kag para sa ilang future. Tanan Ginoo ginasalig ko sa imo tungod kay limitado ang amon kakayahan. Nagapati kami Ginoo that apart from you we are nothing. Wa gid sang pulos ini tanan. Ikaw man naghambal sa imo nga pulong nga bisan pa man Lord God ang paningkamot sa mga tao sa pagpatindog sa sining balay, sining building. Kung hindi ikaw ang makig-upod, manginwala pulos ini tanan. Lord, ang akong prayer, ang imo pag-bless, pagpakamaayo sini tanan, paghatag sang malig-on nga building. Upod ang kaalam nga ihatag nimo sa tanan nga gamiton nimo Ginoong Dios. Ang tanan amay, ginatugyan ko sa imo, ginapasalamatan sa pangalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Congratulations. Balik na ta sa